ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Kagkaroon sa kasagpuan sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Amugid ina nang, kay ikaw ang acting head sang kumpanya nga ini. Pwede man ako makabulos sa imo kung hindi mo nagid kaya. Kung pwede lang ihatag ko sa imo ang posisyon ko, ginbuhat ko na. Pero, kilala mo naman si Papa. Nagasunod-sunod lang kita sa iya. Daw bata juta yapan ang pagtatan niya sa aton. Kag hindi ako makapangindi sa iya. Kung tani, sa pila ka adlaw, makasiling man ako sa iya nga, no, Papa. Ay, dali bala nang. Kay masahion ko na lang agtang mo. Hindi na. Salamat na lang. Dali na. Mga na lang kita. Wala pa ako sang gana nga mag-inom sang kape nang. Ikaw na lang kung gusto mo. Sige. Ako na lang isa makanto sa coffee shop. Hi, boss. Isanon ka lang? Wala ka ba sa may nakita nga kaupod ko? Hindi bala? Abugid pala sinang gusto ko sa babae mo?
May isog? Bayaan ko sa diri ah. Oh, madali lang. Buy, ang kamot ko. Nga ba lang nga kasuplada gid sa imo? Pwede ba lang ka makasugilanon kita, anay? Buy, ang kamot ko. Wala ko sang panahon para sa kasubong mo, Gio. Kilala ko ikaw ah. Kagkon paminsar mo. Pareho man ako sang iban nga mga babae nga nag-agi sa kamot mo. Nagsala ka. Hindi ko ikaw type. Kani buyin ako. Hindi ko ikaw pagbuyan. Tob-tob nga hindi kita makasugilanon, Conchita. Ang tanan nga gusto ko, makuha. Buya siya! Ang... Si Ricardo? Ihatag siya sa akon. Okay ka lang? Okay lang ako. Hoy! Hoy. Ikaw ha? Kung hindi interesado sa imong babae, respetuhon mo. Magpangita ka sang iban nga pwede mong intuon. Sino ka pala nga gago ka? Ha? Katikalon sa imo, no? Ha? Kaabtik sa imo maglikaw? Hoy! Oh, ba? Ang gwardya. Dali na. Mahalin kita, Dre. Salamat ha. Wala sang anuman ha. Hindi na ako gusto nga makakita nga may babae nga ginabastos sa isa ka tao. Sige. May meeting pa ako. Kunching, dali lang. Nga Pilaban ka adlaw nga nakita ay kita liwat, no? Abi mo, ginulat ko ginang kahigunan ngayon eh. Mahimo ba lang magsugilanon anay kita? Ha? Naanaari ka diri. Kay sino ini auto? Iyain na sa amo ko. Naga-sideline man ako bilang driver sa mga mangkaranon nga kasubong mo. Off-duty sa driver nga regular diri. Gani ako anay ang ginpa-drive. Kaga... Abi mo, kabuot man sa amo ko. Ginatagan niya ako sang kwarta nga inog pangapi. Gintinawan ko nga magbakal sang kapi sa sosyal nga kapihan nga ato. Apang amo atong naaptan ko. Kag nakita kita sa hindi hungod. Kagustuhan gid ang pag-abot ko. Kag ginbastos kagali sang animal nga ato. Ano mo ato? Boyfriend mo? Aba, hindi. Ate, mayo ko na mo ha. Ate, sige ha. Sa diin kita makadto? Diin mo ako dalon? Di ka magpapalaka. Wala ko sa mga inibuhaton sa imo. Gusto ko lang nga dalon ka sa lugar sa diin. Una kita nga nagkita ay. Himali mo ha. Kasi kung magustuhan mo ng lugar nga to. Hindi ako makahango. Kung nga ang mamagaan ang buot ko sa iya. Sa pamatyag ko, safe ako sa luyo niya. Amo pa lang ako makabatyag sa lalaki. Sang amo sini. Daw abnormal ang pitik sang kasing-kasing ko. Kagdo excited ako sa lugar kakadtuan namon. Nga makadua ka bisis ko pala nga nakita. Husto bala? Nga nagasalig ako dayon sa iya. Dali ka. Manawag kita sa sasakyan. Oo. Sa diin na kita. Kari ka? Kinuyatan niyang kamot ko. Papang wala ako magpamalibad.
kita sa park. Kagula ko maguna-una. Nga amos hindi katahom ang park. Nang, sorbete ka mo, Nang. Nang, sorbete. Nakatinaw ka na bala sang sorbite? Oo. Sang bata pa ako. Sang ato pa kami sa probinsya. Ginbaklan ako ni mama. Kaya hindi ako mag-untat. Nagahibi ako kung hindi niya ako pagbaklan eh. Kaya pagkatapos ng adlaw nga to, wala ka na makatilaw liwas ng sorbite ay, no? Wala na. Oh, nano ka? Nga hinali lang nga nagsubong na wong muhaw. Ano ka? Dali ba na? Mabakal kita. Pakaunon ko ikaw liwas ng sorbite. Nadumduman ko naman si mama. Samtang nagakaon ako sang sorbete nga ini. Oh, nano ka? Do kalayo sa panulok mo? Hinali ko lang nga nadumduman si mama. Ginasubuan ako. Sigurado ako nga pariyo mo man katahom si mama mo. Ato bala siya sa ibang pungsod? Wala na si mama. Madugay na siya nga napatay. Ay, sorry ha. Sorry, good. Kakulit tabi sa ako ni. No, hindi ka mag-sorry. Kari ka. Malakat-lakat kita sa unan. Madamo pa sa mga matahom nga talanawon dito. Sige. Dali. Wow! Katahom sa mga talan-awon diri. May nagkalain-lain nga mga pispis. Ngara sa dako nga kurong. Kag may mga sanga sila nga ginahulunan. Nagasaylo-saylo pa sila. Kaganami sang iyan na mga kulor tulukon. Hala! Late ako sa opisina. Tapos kinako si di kay Papa. Ang dali na! Mabalik na kita dito. Sorry ha. Kung rason ko nga na-late ka sa meeting ninyo. Okay lang. Nag-enjoy man ako. Salamat ha. Pwede ba kitang makakita liwat? Depende liwat sa panahon. Hindi ba pwedeng kita na lang mahimo sa panahon para makakita kita? Nga pala nga gusto mo ako nga makita liwat. Tugod gusto ko ikaw, Kunching. Wala. Nalipay ako sa nabatian ko sa iya. Ay, nagahigog mabala ako sa iya. Sugot ka ba lang makita kita liwat? Sige. Karon, pag-off ko sa opisina. Sa hindi ako makapati. Nga nakita ko na ang babae nga gusto ko makaupod sa bugos ko nga kabuhi. Sugod sa makilala ko si Kunsing sang nagligad ng simana. Permi ko na lang sa ginadam ko. Wala gina ko magunahuna. Nga maigo dayon ako sa pana ni Cupido ba? Matuod man galing ginasiling nila. Nga maabot ang pagigugma sa wala ginalauman nga panahon. Hoy, Ricardo? Ba? Uy! Lisa! Bes! Hoy, ano naman ang
libangan nga ginhimo mo? Ha? Kwan bes inang ano abi kay Nagpanawag sa akon sinong Mario. Kag akig kuno katama ang amo niya. Kay man, palpak ang ginkuha niya nga karelyebo. Kag wala na sang iban, kundi ikaw ang ginatumod niya, Ricardo. kwan abi bes ining Buah! Kasalawayon gid bala sa imo, no? Agoy, bo. Kasakit sang dulunggan kung aging kuripat mo bes ba? Agay. Te? Ginatagan ka na gani isang raket. Apang wala ka pa yan nagkayos ang obra mo? Ano ba lang natabo, man? Suno kay nung Mario, matapos ka kunong hatagan sang kwarta nga inog pangapis ang amo niya, wala ka na kuno nagbalik? Nagbalik ko bes Ugaling na late ako. Hey, ambot na lang Hindi ko na ikaw paghatagan liwat sang raket Nakibalo man ako nga hindi mo ko mabatas, no? Oh, hindi pala? Amo na gani, hindi ko ikaw mabatas. Pasalamat ka lang kay mahal ko ikaw. Oh. Uy, ano to? Ano tong siling mo? Wala Ang siling ko, pasalamat ka lang kay baskog ka sa akon. Bisan pa nga salawayon ka. Sige na magsulod ka na. Kay kaina pa nagahulat si tatay mo sa sulod. Sige. Salamat, bes, ha? Ato na siya. Ay, Ricardo, wala ka lang makahibalo kung anong matuod kung mabalatyagon sa imo. Wala, gid. Gusto ko ikaw, Kunching. Tubtub subong. Nagapabilin sa palamatinan ko ang ginambal ni Ricardo. Kag hindi madula sa pananawan ko ang maambong niya nga nawong. Kung magpiyong ako, ang iya mga mata doon naghambal nga makita ko. Kag hindi mahimutig nga macho siya. Kag nanamian ako sang kulor sa iya nga panit. Pinoy nga Pinoy gid. Kag lalaki nga lalaki gid ang tindog niya. Si Mama, hinali ko na lang siya nga nadumduman. Mama, kun ari ka lang diri, masabat mo dayon ang mga pamangkot ko. Kun bala, matuod ang ginasli nga love at first sight. Kay subong ko lang inanabatyagan sa isa ka lalaki. Mama, kung wala ka lang tani na dula sa amon, kung tani, kung wala mo lang kami kinbayaan, ang matuod, nakamove on ako sa kamatayon ni Mama. Kapang hindi gihapon madula sa ako ng kasubo, kung madumduman ko siya. Kinahidlaw ako gihapon sa iya. Ma, pananglit, nagahigugma ako sa iya. Hindi ako gusto nga masakitan. Tungod basi kung hindi ko madala. Kagbuhaton ko man, ang ginbuhat mo. Magabian sa dagarinyo sa pagkamati ang magabatahong sukon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Mas Paradio Bombo!
San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko. Number 1! Bas Paradyo Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere.
star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysay ni Charlie, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton paratuntunan, Once There Was a Love, sa kasaysayan. Inosente nga kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Oh, come on, lover boy. Don't be a cradle snatcher. Oh, Sabrina? Anong ginabuhat mo diri? Dito ako nagaling sa inyo. Kag siling ni mami mo, ari ka diri. Kagusto gid man galit siya. My God! Pati party sa mga bata. Ginpatulan mo pa, Ivan? Sige na, Shirley. Magbalik ka na sa party ninyo. Don't let this guy spoil it. Pati pa bala ikaw. Una yun niya? Samtang best friend niyang magulang mo? Mahalin ako diri Charlie, dali ka. Idulong ko ikaw babalik sa sulod. Ivan, ano ka bala? Ay, hindi na siya magtalang, Sige mabilin ko anay ka mo. Ay, madiretso ako sa refreshment area. Kaya daw kinauhaw ako. Mainom ako sa mga drinks. Kaina pa ako nagahigda diri. Apang wala pa ako nakabatsyag sang katuyo. Kag hindi madula sa kaisipan ko ang ginhambal ni Sabrina kaina. Party kuno sa mga bata? Kininsulto niya ako. Bata matuod ako, apang mas mataas naman ako sang sa iya, no? Kag si Ivan naman niya. Kung hindi lang kuno ako baby pa, pangulayagan niya ako. Nga ahaw, kay daw pulo pareho man ang ganang edad nila ni Manong Albert. Pero, nobya na gani niya si Leah. Kag isa man lang katuig ang antad namon sa edad ni Leah. Suya ko Nga mo siniyang ginumpatsyag ko yaman. Doon nagapangimon kuya kaina. Kay nabilin ko sila ni Ivan kag Sabrina nga nagasurgilanon sila nga duwa. Bala na. Nga paligbon ko man yung ulo kuya man. Piyungon ko nalang gani akong mata Piliton ko nga makatulog Congrats, Jer! Salamat, Kid. Congrats man sa inyo nga duwa. Salamat! Abi mo,
proud gid ko balangan ang inabyan ko ikaw. Kay kahalam gid si imo. Kita mo ha? Ikaw ang class valedictorian. Salamat. Ay, magkadto gali ka mo karon sa balay ha. Kay naghanda si Mami. Aba oo. Kanamit nga daan magluto kay tita. Girls, excuse me. Ay. May ihambal ako sa sweetheart ko. Sweetheart, dali ka. Dito kita. Dali ka. Basi kung makita naman kita ni Sabrina ha. Mangimon pa siya sa akon. Kalimti na siya. Kaya nakik-break na ako sa iya. Antes ang inyo prom. Oh, ano? Congratulations, Giri ha. Ay, salamat. Oh, Ariel, para sa imo. Oh, ano ini? Ako ni graduation gift ko para sa imo. Marigalo ka na gid lang. Kagamay pa nga kahon. Anong unod sinihaw? Dito na lang nabuksi sa balay ninyo, sweetheart. Naggasto ka pa ya? Hindi halin sa ginsupot ko na nga balon. Amo nang bakal ko para sa imo. Bisan nirigma na tama ka mahal. Apang ang pag-ulikid. Kagang pagpalanggang ginpatungkod ko dira. Sobra pa na sa malahalon nga regalo, hindi bala? Well, salamat kay Ivan ha. Makahuluya. Wala man ako sang regalo sa imo. Nahatag mo ng advance ako na. Oh, bisan nga hindi ako magpamangkot sa iya. Pero nakaibalo ako kung anong ginatumod niya. Tatali na. Mabalik na kita dito. Kay basi kung ginapangita ka na nila. Oh, sa diin ka bala maghalin? Malakat na kita. Ato na sa salakyan sila ni Manong mo. Kagamo man si Leia. Oh, ano yun ang ginauyatan mo? Halin ini kay Ivan, Mami. Katutful nga bata. O dali na. Hala, amo ining regalo ni Ivan sa akon. Isa ka bracelet. Kag na-engrave ang ngalan ko. Kag sa punta, may litra nga ay. Initial sa ngalan niya nga Ivan. Hello? Ay, Ivan. To sa mahibi ako sa kalipay, Aliin ka la, kay suksukon ko ini. Karon,
Basahon ko ang nabutang diri sa pink nga papel. Sweetheart. Isa ka kid sister ang pagtartar ko sa imo, Permi. Kaya wala na ako sang ginapaminsal pang iban. Tubtub na tabong matamis nga halok. And my world turned upside down. Madamo na ako sang nalukan nga mga babae. Hindi ko na gani maisip sa mga tudlo ko. Abang magpati ka, wala sa makatupong sa halok na natapos sa aton. Regardless of the reason why it was given and received. Hindi ko mahangpan ang emotions na ginabatyag ko. You are very young. Sweet 16. Kagtama pa ka inosente. Kag hindi ako magduwa-duwa sa pagsiling. Ngang akon mga bibig. Among una nga nagdapat sa imong mga bibig. Your lips has given me some sleepless nights. Ang kahumok sang imong mga bibig. Makumparar ko sa isa kasinipad sa bulak nga rusas. Nga naghahanda pa lang sa pagpuskak. Kagang katamis, kasubong sang tunog sa gagahon. Ano ba lang mahimo ko nga itawag sa ginabatyag ko? How I wish nga nagkaibalo ako sa rason. Kung nga nagakalipay ang kasing-kasing ko, tagsa nga magtabuay ang aton mga panulok. Kag kung may gusto man ako nga buhaton subong, wala na sang iban, kundi i-shake ang sands of time. Shake it faster, and find you'd still be there, waiting, beautiful. Apang mangin unfair para sa imo. Parehas ang old sayings nga nagasiling. A dreamer can be forgiven, but not a fool. I don't know kung mahangpan mo ang buot ko silingon. Abang ginatugyan ko ang tanan sa panahon. Kag pagsalig, sweetheart. Till then, Ivan. Ivan, ano bala ang buot niya silingon man? May pagtamod bala siya sa akon? Uti, ano kung 16 pa lang ako? Hindi man buot silingon na mag-asawahay na kami, no? Si Manong Albert gani kag si Lia, haw? Isa man ang katuig na magulangan ni Lia sa akon. Jerly! Iha? Si Mami. Taguon kong sulat ni Ivan, ha? Jerly! Ara na ako, Mami! Magwa na ako! Jerly, kaina ka pa namon ginapangita. Oh, ha? Nga aman? Obdon ako ni Albert sa ila ni Ivan. Ha? Nga aman, how? Double celebration sa ina ni Ivan. Tugod gani sa graduation na mo sa college. Kagbali, despedida para sa iya paglakat buwas. Mapamanhinda na sa iya. Tugod may trabaho nga nagahulat sa iya dito. Ginpatigayon sa iya nga tiyo. Kag dito na lang sa dayon madayon. Tapos, ma-review para sa amon nga board. Oh, hala. Manila siya. Abi ko anay kung diri siya matinir. Kag diri man siya matrabaho. Ay, kung sa bagay, ano ang buhaton sang isa ka chemical engineer diri sa amon lugar? O sis, gada hinali ka lang na urungan, haw? Kag nagpalalapsi ka?
Nano ka? Kuhaan ko ikaw sa tubig. Hindi na lang, Leia. Wala inisang kaso, Kukuha nabi, Hinali lang nga naglingin ang ulo ko. Amo na ng resulta sa tanan nga kakapoy, tugod sang kasakoon sang tanan sa graduation. At sige na. Amaya pa siguro, magbalik ka na lang sa kwarto mo, kag magpahuway ka dito. Nong, anong oras bala malakat si Ivan, buwas? Siguro mga alas 8 sang aga. Sige na, kay malakat na kami. Bye, Jer. Bye. Kaupod bala nila sa celebration si Sabrina? Ay, kalain sa pamatsyag ko. Nagapangimon ko. Jerly? Nga aga ka pa nagbugtaw. Alas 7 pa lang sang aga, Kakukuan, Mami. Wala na akong ginatuyo Kagusto ko na nga magkaon sang mainit nga pandesal. Amo bala. Luto lang pamahaw. Nagpaluto ako sang paborito mo nga uga nga danggit. Kag nagpakihan ako sang kamatis kag sibuyas Bombay. Hindi ba nga amo inang gusto mo nga pares? Oo, Mami. Pero gusto ko gid nga magkaon sang pandesal nga mainit. Inang medyo tostado bala, Mami. Sige. Ikaw ang bahala. Kalayo pa nga daan sang balaklan sina. Gamiton ko lang ang bike ni Manong, Maghalong ka, ha? Okay, Mami. Amo na ako, Kabay pa nga wala pa na makalakat si Ivan. Kabay pa. Salamat. Nakabot ako dayon sa highway. Nag-shortcut ako. Madulog ako sa kahoy ngayon, Ay na. Manawag ako diri sa bike. Ara na. Isandig ko ini sa dako nga puno sang kahoy. Nana, ara na. Mapungko ako diri sa dako nga bato. Diri sini malabay si Ivan. Kag sigurado nga makita niya ako. Old flame has to die. Mga biyan, sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Jerly, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Inosente nga kasing-kasing. Direksyon, Marnie Mungkal. Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo.
Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, baby. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling still the same for you. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always
Hindi ako makahangop ho. Nga nakabuhat sang amo sini si Ellen. Nga hindi man ako makatawag sa ila. Kag subong ako na lang ang tao dire. Patod nga masubuan gid ako. Hidlawon gid ako kay Michael. Hidlawon gid ako sa bata nga ato. Kag nakahibalo ako nga hidlawon man siya sa akon. Mabalik naman ang panahon nga magaisahanon naman ako diri sa balay nga ini. Maayo pa kung wala na lang sila magpakita sa akon. Maayo pa kung tani. Hi. Oy, ikaw gali. Kaina pa ako naghulat sa imo, Bard. May hambalan kita eh. Kung mag-abot na ako. Sa din ka makadto? May nagpanawag sa ako ni. Ang ako malasuki. Ay ako nung ido nga Doberman, nakakaon sang hilo. Kinahanglan nga duwaon ko anay sa makadali. Mahimo ba lang nga makahulat ka lang sa akon, Shell? Aba, oo. Mahulat ako sa imo. Mahulat ako, Bard. Okay, bye. Mahulat ako diri sa imo, sige na. Lakat na. Sige. Malakat na ako, ha? Mahulat anay ako sa iya. Kinahanglan nga mabuhi ang ido nga ato. Sa hapon pa man maabot ang salakyan ng Day Ellen kag Michael, May panahon pa man. Diyos ko. Kabay pa nga makahangop siya. Sang isugid ko sa iya subong. Ginahigugma ko gid si Bart. Kag bisan anong matabo. Batunon man niya si Michael o kung hindi. Apang hindi magbagong akong paghigugma sa iya. Mahalin ako diri. Nga nagapabilin sa iya ang akon kasing-kasing. Nakahimos na ako sa paglakat. Kinahanglan nga makapanawag ako kay Ellen kung ano oras sila malakat. Kay sugatan ko sila sa terminal. Apang, hindi ako makapanawag sa iya diri sa balay ni Bart. Kay hindi ako maluyag nga may makabati sang paghambalanay namon ni Ellen. Ang maayo pa, dito ako malawag sa public phone. Naabala nga duging kulbaan ako sang hinali. Do sa may matabo nga hindi amo sa akon, anak, kagay Ellen. Kinahanglan niya makapanawag ako sa iya. Hambalon ko si Ellen nga hindi anay sila magpadayon sa pagkadto diri. Kay base ko nagabantay ang tinawo ni Sherwin. Kag makita sila. Diyos ko, mapatay ako kung may matabo sa iya. Kag sa akon, anak. Kinahanglan niya makapanawagid ako subong. Kinahanglan niya makapanawagid ako kay Ellen. Silingon ko siya nga hindi sila magpadayon sa pag-apas sa akon. Hulaton ng anay niya ang akong pagpanawag sa iya liwat. Robin, malakat ani ako
Kung mag-abot si papa mo, nga wala pa ako, isilay mo lang maging kantuan ako sa makadali. Kag mabalik lang dayon ako, ha? Oh, Mama Sheila. Sige. Ay, may ginbilin ako nga kalanon para sa imo. Magkuha ka lang dito sa refrigerator, ha? Oh, Mama Sheila. Sige. Kiss Anay, B. Mama Sheila, magbalik ka dayon, ha? Aba, oo. Mabalik ako dayon. Bye, Robin. Bye, Mama Sheila. Padali-dali ako sa paglakat. Kinahanglan nga makabalik ako. So wala pa makaabot si Bard sa iyaging bisitahan ng pasyente. Hulugan ko anay sangkoy ng public phone ini. Ara, may dial tone na. Madial ako. Ara, nag-ring na. Bay, wala sa nagkasabat. Di na si Ellen man. Kung wala siya, piyo nga ara man si Lolo Bob. Pero kung kaisa, nagakadto siya sa amigo, agad nga magbulang. Wala gid sa nagkasabato. Din si Ellen. Masako bala siya sa pag-atipan kay Michael. Manawag ako liwata. Ikapila ko na ini nga pagpanawag. Apang wala nagkasabat si Ellen. Wala bala sang tao sa balay. Ay, basi masako siya sa pag-atipan kay Michael. Anay ka? Basi kung nagkadto siya sa ila ni Nora. Kag nalinaw siya sa pagpakighambal dito. Ay, wasaga. Aga pa ako manawag sa ila. Patod nga may masabat na sina sa akon. Apang subong, mapauli lang ani ako. Basi ko nakabalik na si Bard. I-check abing address. Kung gusto niya dalan ang ginagyanta. Ate, ustugid, boss. Amo ning address nga ginatag sang babae sa nahulog sa sulat. Mayo ko na mo. Mugali ning dalan. Mangita kita sang manami nga palipdan. May suga sa poste. Medyo masanag pang dalan. Ate, okay, boss. Na, Dre kita ma-standby. Pasi kung masalapuan naton siya. Mayo diriyo kay ang puste pundir ang suga. Mapos naton siya makuha nga hindi kita makita. Hindi na ako makilala. O ba? May babae ako nga nakita nga nagalakato. Nga nagadali-dali siya o. Uy, siya ina. Siya gid. Oo, amo na sa babae. Amo na siyang babae ni Boss Sherwin. Kinaswerte kita. Pamati. Pamati, bibot. Amo na itong buhato, no? Magtabok ka sa piyak kadalan. Dito mo sa bantayan. Kagong maglabay sa imo, dakpon mo siya, ha? Kakinanglan, piyuon mo, hindi siya makapangayo sang tabang, hindi siya makasinggit. Hindi ako maluyag may makabati, eh.
Kaga makatawag sila sa pulis. Kinahanglan makuha naton siya nga wala sang madamo nga hasol. Ate, okay, busing. Matabok na ko sa piyak nga dalan. Ba, doon sa maulan pa ba? Kinahanglan niya makapauli ako dayon. Ay, hindi! May nadak mo sa akong likod! Bayi ako! Aming baba mo! Masinggit ka, ha? Amo ng bagay sino? Daskan ko sang pampatulog na bulong. Ang baba mo. Agod nga hindi ka na makasinggit. Dali, boy! Dali! Wala sa dre! Ikarga nga ito sa silakyan, dali! Oo! Kari ka! Karon, sulod! Sulod siya! Nagtuha ko sa talog. Nadakpan gid ako sa tinawa ni Sherwin. Nadakpan gid niya ako. Kag napadyakan ko nga nagkadula ng akong animo. Michael, anak ko. Bossing! Wala na siya nag-aurag! Hoy! Hoy! Gusto na. Hindi na siya pagpukawa. Nagsiling si Busing nga i-deliver na ton siya. Nga wala sang mancha. Masakit sang ulo ko. Abang hindi ako mapahilom nga nakapugtaw na ako. Kinahanglan nga magkahimo ako sang paagi nga makapalagyo. Abang sa ano? Nagahibala ako nga hindi ako pagtugdan ni Danny Boy nga mabuhi pa. Kung amoy ng manto siya ni Sherwin, kagbisan mabuhi pa ako, hindi siya magtugot nga mabuhi ako liwat. Patod na madulaan na sang iloy si Michael. Diyos ko, anong buhatan ko? Mabuhi ako o kung hindi. Amo man gihapon ang matabo. Hindi magtubot si Sherwin nga mabuhi kami nga mag-iloy. Diyos ko, kung ano man ang matabo sa akon, hindi lang pag-itugot nga maumid ang akon anak. Kag si Ellen, wala sa maatipan sa akon anak. Kung wala na si Ellen, ang akon mahirap nga apyan. Kag ginakabi ko nga daw isa ka utod. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Oh yeah. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navat. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo